Na-identify na bilang si alias Japet, masobra 40 anyos ang pang-idaron, kag residente sang barangay Mohon, San Jose Antique. Ang lalaki nga nagtaya sang kutsilyo sa kaugalingon sini sa barangay Ungka, Haro, Iloilo City, Agosto 20 sa isa. Sandig sa impormasyon gikan sa mga una nga nagresponde sa lugar, pasado las 5 sang hapon sang nagsugod sa pagtindog sa Guasang Christ the King Memorial Park ang nasambit nga lalaki nga natumod bilang construction worker sa Haro Plaza. Suro pa kay Police Captain Mavin Laranyo, ang officer in charge kon OIC sang Iloilo City Police Station 3. Ilagin hatagan sang tubig kag pagkaon si Japet apang madugay ang nanginpag-istorya sa iya. Sa pagbuligay sa mga kapulisan sang ICPS 3 kag makatapos ang SWAT, na corner ang lalaki kag naagaw ang uyat sini nga kutsilyo nga ginamanta yara sa 4.5 kapulgada. Gilayon ini nga ginpakalma kag gindala sa ospital matapos naman niya nagkaangkon sang pila sa tiyan. Sa impormasyon gikan sa mga upod sini sa trabaho, posible nga nagutman ini. Sandig sa impormasyon, nagpautwa sini sa security guard sang pila niya ka mga problema sa iya pamilya. Yari naman ang kabahin sang payag ni Police Captain Mavin Laranyo. Kay nasa nga hapon, no? Diri lang siya sa entrance ng cementerio, Christ the King, no? Nga nakita sa nga concerned citizen na report sa aton nga may isa ka personalidad nga ano niya ang iyang kagalingon, sort of hostage niya ang iyang kagalingon. So that's why nag-respond kita dayon kag nangayo kita back up sa aton nga mga sa SWAT, no? Kag sa bulidman sa pagpangamuyo, no? Na overcome naton ang iyang pwersa itong kag at the same time na subdue naton. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.